Food and Drug Administration na diskubrihan nga may pila ka brand sang langgaw nga may synthetic acetic acid nga ginabaligya sa merkado. Mga konsumidor ginapaandaman. Yaring report. 12 katuig na nga naganegosyo si Manang Leonor sang sinamak. Agud mangin manami ang sabor sang iya ginabaligya. Ginapili gid sini ang manami nga langgaw. Kinahanglan namin ang langgam aslom para nga ang iya nga katumbal daw maluto gid sa kaaslom bala kay kung hindi aslom daw hindi nami daw galangog. Kahapon nagpagwa sang advisory ang Food and Drug Administration nga may 5 ka mga brands sang langgaw ang may synthetic o kun hindi natural nga acetic acid. Ini matapos nga ginpaidalom sa laboratory test. Bangod sini, ginamonitor na sang ahensya ang mga merkado. Apisar nga wala ini sang epekto sa ikaayong lawas sang tao, mas maayo nga likawan ang pagbakal sini. Bangod substandard ang ini nga kalidad sang langgaw. Magiging siya ang ilang nga process of making sang ilang nga vinegar is substandard kay hindi natural way nga nag-ferment bala ang acetic acid. Bangod sini dapat nga ang pila ka mga konsumidor ang may ihibalo naman sa pagbakal sang maayo nga langgaw nga ila ginausar sa ila puloy-an. Ito dira man sa kilala ko, nagaka-deliver sa tagatubungan, tidra ko kakuha. Pero why ko kakuha sang daw artificial kay ano man nakadawla sabor. Wala gid ko ya gabakal sa mga synthetic na nga mga langgaw. Ang original gid jaya kay ang hambal sang doktor. Mas maayo pa nga magamit kasang daw prasabi na may mga teke nga daw higko. Okay lang na iya kay mabulong. Pero ang synthetic nga magupod sa magdukot sa lawas mo, balatian gid ang maano ya. Ginapaandaman naman ang publiko nga likawan ang pagbakal sang langgaw nga may synthetic acetic acid. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.